Ginengganyo sang Commanding General sang Philippine Army ang mga estudyante nga hindi gid magpatimtara sa mga tawo nga may ara sang malain nga intensyon. Ini ang nangin kabahin sang mensahe ni Lieutenant General Antonio Navarrete matapos nangin guest speaker sa ginpatigayon nga recognition program sa West Visayas State University kahapon nga adlaw Hunyo 3. Suno man sa iya dapat gid nga kabigon sa mga estudyante ka graduates nga maswerte sila nga nangin kabahin sila sang isa ka prestiyoso nga universidad bangod sa bulig man sang gobyerno. Madumduman nga bag-o pa man ang programa, nakabaton sa nagkalain-laing nga komento ang pag-anunsyar sang West Visayas State University nga si Navarrete ang ilamangin speaker. Nagbutang man ang pila ka mga estudyante sang itom nga ribon sa ilatag sa ka uniform agod ipakita ang ila pagprotesta matapos ang pila ka mga military operations sa idalom sang direktiba ni Navarrete. Lakip na diri ang pagpanglutahang patay sa 19 ka mga individual sa Toboso, Negros Occidental. While the road was never easy, you are very fortunate enough to be attending a prestigious, globally recognized university. A privilege made possible by your government scholarship. So never lose direction, listen and be guided by your teachers, your parents, and your loved ones. Never fall victim to those with dark intentions who aim to lead you astray through propaganda and deception. Nabatian si Lieutenant General Antonio Navarrete, ang Commanding General sang Philippine Army.